80% sa mga tricycle nga nagabiyay sa siyudad sa Iloilo expired na ang prangkisa. Mga driver nagabiyay giyapon apisar wala ma-renew ang prangkisa para maka-income. Mga puso, ano ba lang rason kung nga hindi pa ma-renew sa siyudad ang prangkisa sa mga tricycle? Yaring balita ang gintutukan ni Zen Kilantang. Sa 3,576 kamang miyembro sa Metro Iloilo City Federation Tricycle Owners and Drivers Association, 1,092 na lang dari ang aktibo ng mga miyembro. 80% ka mga tricycle nga nagabiyay subong sa siyudad, ang expired na ang franchise. Sunod sa presidente sa asosasyon, kalabanan sa mga driver, nagapadungol na lang, bangod wala marinyo ang ila frankisa sa City LGU. Hindi man sinimabaso ang mga kaopdanan ng driver, bangod ginrason sa siyudad nga wala pag-renew ang ila franchise ang rerouting plan nga ginrequire sa ng National national government sa mga LGU. Eh subong, ay ban nga wala mga ordinansa, kaya wala, oh, ka, wala MTOP franchise, kaya hindi kaya rin nyo. Di medyo ka padungol na lang lang ano, eh, para makakita man siyang kwarta nga may glastuhon sila pa ni Malay. Eh. Gani si Manong Harold, wala sang may mahimo kundi magbiyahe bangod inila ang ginasaligan nila sa iya pamilya nga makakwarta. Siguro si Dako kinipikto eh, kidre, kidre na kami na ni Gulang nagpangita kwarta mo. Kapin pa pandemic na subong medyo mag, mga 70% or 40% gid bilhin sa amon. 60 oh, nadra na. 60 ang nadula, 40 ang bilhin. Ginpahayag sa Public Safety, Transportation and Management Office na hindi pa marinyo ang frankisa sa mga tricycle bangod tapuson pa ang comprehensive land use plan sa syudad kaginahulat nga maaprubahan ang local public transport route plan nga ginsumite sa Land Transportation and Franchising Regulatory Board nga na-delay bangod sa pandemya. nag kita, ang tanan nga mga requirements required para nga mag, uh, dihon sa aton ng LPTRP na uh, delay ato tanam una una kita nandang sa aktual survey face to face survey ato siya no so iwayo siya naton mahimo because ang pandemic so naghinay kita But napasa na natin sa DUTR waiting na lang kita sa response. Base sa DILG Memorandum Circular 2020-036 nga ginpagwa sa ahensya, nga kinahanglan striktohon sa mga LGU ang pagpatuman sa banning sa mga tricycle, tricycad, hag motorized pedicab sa mga national highway. Ginapatukod man sa ahensya ang LGU sa tricycle task force nga makahimo sa ruta sa mga tricycle. Nag-coordinate na ang asosasyon sa Committee on Transportation apang wala pa maaktuhan ang nasambit na problema sa franchise sa mga tricycle driver. Upod kiro mga porkia, Dyan kilantang One Western Visayas.